Pabor ang TV host nga si Mariel Rodriguez Padilla nga magpadayon ng iyabana nga si Senator Robin Padilla sa politika. Ini matapos ang pamangkot ni Senator Amy Marcos kung luyag pa sini nga padalagano ng iyabana. Matapos nga naging statement sini sang January nga hindi na deserve sang publiko ang serbisyo sang iyang abana. Kasunod ini sang madamo nga online bashing kay Padilla sa pila ka mga statement kag panindugan sini sa sesyon sang Senado amuman sa madamo pa nga isyu sa politika. Nagapati man si Mariel nga wala pa natapos ang misyon ni Robin sa Pilipinas. Bangod madamo pa suno siya ang nagasalig kag dapat nga kalayuhon sa bilog nga pungsod. Nahibaluan nga si Robin subong kabombo, isa sa mga person of interest nga ginaimbestigaran sa National Bureau of Investigation o NBI. Kasunod sang naging papel sini sa pagpalagyo ni Senator Bato de la Rosa. Imbestigaran man siya sang Office of the Ombudsman. Yari si Mariel Padilla. When I said that they don't deserve him, I'm talking about those who say bad things about him. Totoo. They do not deserve him. Okay? But there are so many people, the Muslims, the indigenous groups, ang daming people na umaasa sa kanya. When you ask me if I want him to continue, yes. For me, hindi pa po tapos. For me, marami pang hindi natutuunan ng pansin. Si Mariel Rodriguez Padilla, ang asawa ni Senator Robin Padilla, sa iya klaro sa iyang statement sa January 2026 nga hindi na magpadalaga ng iyabana kag hindi na ini-deserve sang publiko.